Vilma sa This Is My Life. Kamusta naman mga pinalanggan naton nga mga tagpalamati? Welcome sa Miyerkules nga edisyon sa nga This Is My Life. Happy Wednesday sa tanan. Kumusta? Siyempre ang pagpaniaga. Wala gid lamang madugay, sigurado ako kay iba nagalagas pa Tita Wilma, di ba la? Ang iba nagahimakas pa. Ang iba nagapanghimos na kay malingaw-lingaw na, pero siyempre nga atong dira mga young at heart sa mga nabilin sa aton puluyan nga nagpaliwaliwan na paagi sa pagsulusandig kag pag-relax-relax. Pahuway-huway. Kumusta ka mo? Inyo kubus nga lagad si Tita Wilma makaupo ninyo tub-tub teknal stress sa sininga hapon. There is This Is My Life. Gani, kalma lang pa mo ka na. Kalma lang, lingawin natin kamo sa pilaman ka mga informasyon nga aton madulong sa inyo. Magluwasi na ang sulat man nga aton mabasa para sa inyo. Sulat sang anak na hanungod sa iya sini Iloy. Problema sa relasyon sang iya sini Amay. Hibaluon naton ang kaundan sang sulat sinang aton pagabasahon sa sini iya nga hapon. Pilaman ka mga informasyon nga aton mapalabot sa karon man tungod ng mga plantitos dabe na ang mga tanom sa sulod sang balay. Bala may benepisyo na mahatag sa aton. Anong mga kaayuhan nga mahatag sina sa aton? Ikaayong lawas si baluon manaton. Kagang tagsa ka zodiac sign para man sa aton tagsa ka horoscope sa karon iya nga adlaw sang Miyerkules bantayan naton ina. Kag sa mga mensahe man ninyo ara lang atong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Magluwas sa ilang mga lilisuan sa mga radio 684 kHz nga nagaupod sa aton sa sininga hapon. Ang mga nakaupod naman paagi sa FB Live sang Aksyon Radio Bacolod. No? May chat room kita dira para man sa inyo sini mga greetings. Okay gid. Pwede gid. Paham mo kay na. Okay, mga maayo lang nga mga panugdaon, mga talamyawon, yung man kag mga maayo man nga mga opinyon, nga aton man mapaambit sa iba naton nga mga palangga, nga mga tagpalamati sa sini nga programa. Magluwan sa This Is My Life, no? Pwede naton inaiya nga malike kag ma-share, ana pagid ang iba naton ka mga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Mga matahom nga dramas, nga mabatian halin sa agad tugtog maghapon. Ang mga balita nga matipon sa amon sa News Center, pwede gid ninyo dira nga makitaan kag mabasahan. Pwede man ninyo ma-follow up kay ara man dire mga developing stories nga inyo makitaan. Kung pwede pa man lang naton ina malike kag ma-share man para sa ihibalusang iban pagid naton nga mga palangga, na mga palangga naton magluwas sa mga pamilya naton nga ato sa malayo nga lugar ato sa iban nga pungsod, mga abyan naton, abyan sa mga kaabyanan naton. Di ba la pwede gid na. Pwede man kita ka-update pagi sa YouTube. Search nyo lang Aksyon Radio Bacolod Live. Mag-update man gihapon kita dira. Pero notice nyo bala, sigwe ko kadali sa aton sini panahon. No, pertigid no. Kapaang, pero katugnaw. That's why hindi kita mag-wonder, hindi kita matingala nga abaw tupad ka, ang tupad mo, nagasiburo, nagatulo ang ilong, mabalaan mo man tungod nga ang iya sining nga ilong mapamatian mo paamo ka na ang iya ilong pamatian gid Tita Wilma hindi ang iya ilong nagatulo kay ginakataruman ginasipon plus may ubo pa amo ina iyang aton sinihalalungan no sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati kinahanglan lang gid naton iya ang maghalong sa nahambal na naton proteksyonan na naton kaugalingon ilabi ng mga kabataan kay tama kabudlay. Kung may mga kabataan kamo nga gagmay kabudlay at ipanon kay ti hindi pa na kabalo maghalambal. Kung ni maghilibi naman ina kamo pasutil. So kinahanglan kamo nga mga dalagko kamo ang maghalong kay nga proteksyonan man ninyo ang iban nga miyembro sa inyo panimalay pati ng mga senior citizen dira nga may mga ginabulubat siya hindi bala yes kinahanglan kid sa aton sa ni mga young ones dira nga anong ginapangasubo medyo nagasulusiburo kay nga lain madjag tita we siguro sa dalagan sa panahon yes isa na ina
na kag magluwas siyempre sa dalagan sa panahon ining padayon sa karon nga ay pandemic ining COVID-19 kay hindi gina naton malikawan may ara variant may sa variant pagid ang variant nga kung kaisa ma-misinterpret nato masiling ordinaryo lang or masiling kita among man na iya ho pero wala gali kita kabalo nga carrier na kita sa virus nga may posibilidad maglaton sa aton pamilya so kinanglan hinay-hinay kag maghalong-halong lang. Actually diri sa Western Visayas pati na diri sa Negros Occidental aton dakbanwas ang Bacolod bisan mapaang mainit ang silak sang adlaw may ara part nga may pagulugalom na maka-experience man sang magalumon nga panahon ang kaaton sini kalangitan may ara man na panalagsa nga panalithi ina tungod sang localized thunderstorms kag syempre ang dapya naman sang hangin maghanay tubtub kasarangan naman halin sa aminhan na sidlangan nga bahin kag mabatyagan ina sa bugosman nga isla sang Negros ang sila kag ang tunod naman ni Haring Adlaw kay inala 5:45 no nagbutlak na si Haring Adlaw temprano pa siya karon magatunod alas 5:25 madulom na ang kalibutan gani maghinay-hinay lang kita deraan ha kag mag-ulo aligmat man kag kinahanglan temprano pa preparado na kay kung mag-abot ang aton mga estudyante kag mga nagatrabaho kapoy kuntan awon. Siyempre kung kakadto sa eskwelahan, kung nagatrabaho pag-abot sa balay, ayos to na lang na iya ipahunay-hunay. Ti ka muna man ara sa balay, kapoy man sa parik-parik para mag-alabot sila, magkapahuway man sila kag makapanyapon temprano. Na, hindi bala? Amo inang setting dira sa iton panimalay. Kung kaisa pag-abot may bit-bit pa na nga isda kag utan, tigana naman panyapon. Ang iban hingagaw pasuludanon panyapon, kag palamahawon, madason naman iya nga adlaw. Amusin ng mga routines ang aton mga palangga nga mga tagpalamati nga ara lang sa sulod sang balay kag sa mga nagatrabaho man. Ang aton kaupod sa sini nga hapon, syempre magluwas man ang aton sini nga mga ginasaligan sa aton tag sa kapanimalay, mga seniors naton nga may ginabulubatsyag nga ara lang dira na sa mga nagatrabaho dira nga nagaupod man sa aton sa sini nga hapon sa mga merkado na nga nagapahunay-hunay kag naga-relax kay sa sini iya nga tion matulutawhay mo no matulutawhay ti pwede ka untayan ang ila batiis patong sa bangko kag makahilay-hilay piyong gawa sang ila mata makanap or makapisok or mapiyungan lang na sila mga 5 to 10 minutes iban ba lawig-lawig na 15 minutes mo pamatyagan nila nabatyagan nila nga daw nakatulog sila sa malawig nga inoras naka-energize sila di ba tuod gid man na bisan kita gani guro so kinahanglan relax lang kita dira kag yes alauna 44 Action Radio Philippine Standard Time ang aton anay tupiko nga madulong sa inyo sa sini nga hapon na mention ni Tita Wilma ining mga tanom na ang mga tanom bala nga ara sa sulod sang balay nami gid man no kung may tanom sa sulod sang balay inang fresh bala kay te actually ang iba naton nga mga kauturan ilabi na sa mga iloy sang puluyan mga lola sang unam ano yan ning nahamuot na sila kag naanad sila nga mga artificial plants ang ila sining na pamutang sa balay kay para kunod hindi iya malaya pero kung ang mga sasubong na mas nami iya ang mga labas nga mga tanom, especially ng mga nagatubo nga tanom. Kay kabalo kita nga sa karon problema iya air pollution mo, polluted na ang aton palibot na ti damo sa mga masakit ang makuha sa pollution. Sa mahaklo naton, di bala sa hangin nga aton mahaklo, isa na dira sa mahaklo mo. May posibilidad nga manginhapuon ka. Makaangkon ka pulmonya sa likod, ubo, sakit sa heart, stroke, pila ina sa mga balatian, no? So, isa or let's say, may mga pamaagi para mabuhin-buhinan, mapahagan-hagan ang polusyon, may isa dira ka suwestyon, no? Amo ang aton pag-atipan sa mga tanom, mga house plants, hindi bala
Lola Pe, si Lola Perla, di ba la? Nga may mabugnaw man nga kamot, nga mahilig man nanom-tanom, kag nagalambo ang iya mga matanom, kag mga madasig pa mamulak, di ba la Nanay Pe? Yes, kay Lola Pe. Kag kay Tate Avelino Tiglay, dira nga may mabugnaw man sa gamot. Ang iya naman niya nga nahamutan nga ipananom, hindi naman mga kabulakan, kundi mga utan. Amo nang nagaida sa iya lagwerta dira sa Gwa. Makitaan mo na may okra, may alubati, may balatong, mga tanom na yun, pwede lang bala maipo ka mag-init o tubig sa sulod kag ipanglunod, butangan tanglad. Alam, may laswa na Tatay Avelino Tiglay. Di ba Inday Sandra? Yes, oo. Isa ina sa mga pamaagi, inang mga tanom nga pwede naton mabutang sa sulod sang aton panimalay. Wala kita kabalo, or ang iba nakahibalo naman gali na ya, Tita Wilma, no? Mara ka naman, may binipisyo ina para sa aton ikaayong lawas. Ano ba lang mga binipisyo nga mahatag sila mga tanom? Ining mga tanom nga ini, nagahatag sila oxygen, no? Nagahatag sila sa aton nga sulod sa panimalay sang oxygen, kag ila ginakakas ang carbon dioxide sa palibot, ha? Kabalis karan inaya sa tao nga kita nga tao, di ba lang need naton oxygen, kag naga-release kita carbon dioxide. Ti ang mga tanom naman niya, in return, ginatagaan nila kita oxygen, kag ila ginakuha sa sulod sang balay ang carbon dioxide para hindi kita maapektuhan. Hindi ka may ara man isa kapagtuon sa NASA. Ginadula sang house plants, ining mga tanom sa sulod sang balay, ang toxin, ang mga higko, mga free radical nga ara sa aton palibot. Anong mga ina mga volatile organic compounds, so kung mga VOCs, halin sa mga pinta, balay mo din na pindahan, pulungkuan mo din na pindahan, may mga coating dira, kag ang inyo refrigerator na kag paagi man sa mga buhi nga tanom sa sulod sang balay, mabuhin-buhinan man ang carbon monoxide nga nagahalin sa inyo dira mga salakyan. So buot silingon gali Tita Wilma, kung may ara ka mo dira sa lakyan sa Gwa, kapin pa kung magparibolusyon kamo kun aga, tapos perte ang buga sa likod sang inyo salakyan, ahay kaluluoy ang mga tao sa sulod, na? So, kung damo ang mga tanom dira, kag may ara man tanom sa sulod sang inyo balay, makabulig siya, na? Kay nga ginaano ya gani ang carbon monoxide, Tita Wilma, ginaano niya, ginahigop niya, sining mga tanom nga ini. Kag makabulig pag inang mga tanom sa sulod sang balay para makalikaw kamo sa trangkaso kag ubo. Di wow, panami, no? Makalikaw kamo kung may mga buhi nga tanom sa sulod sang balay. Kay man suno man sa pagtuon sa University of Agriculture dito sa Norway, ang pag-atipan sang mga tanom sa sulod sang balay, nagapabuhin or nagapahagan-hagan sa mabatsyagan mo or ninyo nga kakapoy, makabulig sa inyo ubo, sa inyo sipon, sa sakit sang tutunan or sore throats, sang 30%. 30% sa ginabatsyag mo, either ubo mo, sipon mo, kakapoy mo, sakit sa tutunlan mo, mabuligan sinang mga tanom nga ara sa palibot mo. Tungod nga, ginakakas niya ang mga yabok sa palibot. Kag inang mga tanom sa sulod sa aton puluyan, maghabig ina siya as natural humidifier. Iban na gagamit gani humidifier sa sulod sang ilabalay, no? Pero wala gali kita kabalo nga ang masiling naton ang mga tanom sa sulod sang balay galing ina pamutang tanami na siya bilang natural iyang klase sang humidifier. Hindi na tayo gali kinahanglan nga magbakal ta sa hindi na gali kinahanglan nga magbakal kita sang humidifier, na di bala? So kanami lang na ginapasaka niya, or let's say ginapabaskog niyang humidity o kung tubig sa hangin, kay ginahigop sang ugat sinang mga tanom nga buhi ang tubig, kag naga-evaporate halin sa dahon.
Ti kun mataas na, damo ng humidity, mas hindi iya kita matapikan sa mga infection. Hindi ta ma-infect sa atong sinilawas. Ay mayo guro mga tanom taning iban pang silo ta sulod. Galing makapoy magwa pa sulod no. Pamo kay na ari pag ginay. Kun may ara ka da tanom sa sulod sang puluyan mo abi mo mangin malipayon ikaw. Na? Mangin malipayon ikaw, siyempre kung tulukon mo lang imo mga tanom ay kanami gid batyagon. Kag mas nga mangin positive ang imo pananawan sa kabuhi. Daw kumpormita sina iyaw, no? Makabatsyag sina, maka-experience sina ang itong mga palangga nga mga tagpalamati nga may ara sang mga buhi nga tanom sa sulod sang ila sinibalay. Kag abi ninyo hindi lang amo na diskubrihan man sa pagtuon, na nga mas nga nami ang performance mo sa trabaho, especially kung ikaw nagatrabaho, empleyado ka man, or let's say kung nagaobra ikaw, may ara da natural or may ara da natural iya nga tanom sa palibot mo, ay kanami gali na nami ginman matulo ka lang sa buhi nga tanom do nagabuhi man mga kaugatan kag dugo mo sa lawas nga matiyag mo gapalamuy-puy na sa kakapoy tungod sa katulinaw man do may amoy na bala no may energy ka pag magkuha kag sa tiun sang imo katulugon mas maganami kag maghamuok pagid ang imo katulugon bulig sinang masiling naton house plants. Mga tanong sa sulod sang balay. Ining tanong sa sulod sang balay, hindi lang sa sulod mo. Tanong sa sulod kagwa sa aton balay, masiling kita iyang, pangontra sa kainiton sang panahon, tsakto na siya, pangontra sa kainiton sang panahon kag global warming. Ang temperature sang pila nami pagi kung may puno sang kahoy, ang temperature sang puno sang kahoy, mas manubo sang 1 degree compare sa iban nga lugar. Gani sa para iya nga mas mangin effective ang imo sini mga house plants dira. Sino to gani nagpadala sa mga pictures ang iya dira mga tanuman. Sila gusto mo ni Tita Weho, nalipat ako sa iya ngalan na Robert Tree at tunan katahom na. So, para mangin effective ang inyo mga house plants dira, pilion ninyo ay amo na gali ang mga dalag ko nga house plants ngayon 6 to 8 inches ang kalaparon. Ang mga bamboo plants nga ina tama katahom ina kay nga abi ninyo nagahatag ina siya sang 10 times iya nga kadamuon sang oxygen. Doble kumparar sa iban nga tanom. Kay ti imagine naton ang bamboo damo siya dahon. Ti kun maghulag ang dahon gagmay nga dahon sang kawayan bala, what silingon damo gid ang ma-produce niya nga oxygen. Tandaan lang gid naton, dapat ay ni mga house plants naton, hindi man siling butang talingda, kag tamnan ay kinahanglan kun ara may mga house plants kita dira may ara nga nabutang sa masatera may ara man nga ginabutang nahuluman lang sa tubig di bala kinahanglan man nila ang sunlight di bala kinahanglan man nilang tubig kun ina nagatubo siya sa tubig kinahanglan islan mo ang tubig every week kada semana para hindi ina pagpugaran man sa mga pitik-pitik nga maposible makadulot man sang dengue ito yung problema na pero kung ang imo naman mga house plants dira ining ara iya sa mga masatera mga may duta pwede mo siya every 3 days mapainitan na pila ka oras pag initin kwaon mo kag ibalik sa sulod para nga makakuha siya sa silak sang adlaw sang ginatawag nga chlorophyll. Kaya ang chlorophyll, amo inang nagapatahom sang kolor sang iya sininga mga dahon. Pero sa kabugusan, tandaan naton nga may benefits para sa aton ang pagatipan sang mga tanom sa sulod sang balay. Sa mga naga-experiensya sina, congratulations. Sa wala iya, syempre, itry ninyo kay kanami batyagon. Kag inyo man ma-experiensyahan ang kaepektibo sini. Right? Yes. Dasigato no oras, so 1:55 Action Radio Philippine Standard Time. Atun anay Dr. Pinoy Squalene Capsule, dali gid lang, no? Kaya atun Dr. Pinoy Squalene Capsule, maayo ni siya sa depresyon.
Kay kabalo kita nga ang depresyon, isa ini ka seryoso nga klase sang kondisyon sa aton lawas. Hindi lang niya isa, duha ang naga-eksperyensya, halos tanan nga tao sa kalibutan wala pili, bata. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagit. Oy, hello, Ma'am Cecil Bikbik ba? Hidlaw man ta kay Ma'am Cecil Bikbik ba? Good afternoon. Salamat gid mayong hapon kuno Tita Wilma. No kay Serufino Era Gabino. Kay Serufino Era Gabino mayong hapon. Ga-monitor lang daw siya. Mayong hapon lang da kay Emilio kag Morena Tukilyo sang Lunoy Binubuhan kag kay Sandra Bermilio. Halin na kay Cecil. Cecil, thank you gid ha. Hello, Ma'am Ana Sinoro. Good afternoon. Salamat gid, ta Wilma. Kay Sally Magwad, kay Bebot, kay Belly Villesa, sa kay Fernando Jamie sang Orchids. Salamat gid. Thanks for the big heart, Ma'am Ana. Okay, Janlo Hudiadan Villa Esther, mayong hapon, Tita Wilma. Fileche Venzula, thanks for the flower. Kay Juvie Munares. Okay, kay Nang Priest, kay Munina, sa Rafia Subdivision, sa La Carlota, mayong hapon lang dira. Ma'am Aina, salamat gid, kag madamo gid nga salamat, kag mayong hapon. Janlo Hudyadan Villester, mayong hapon, Tita Wilma. Patamyaw ko deseng family Hudyadan, dira sa Shanda Newton, Victoria City. Permigi na sila pamati sa imo, Tita mo. Salamat gid na. Ma'am Virgil Pinda tawe, present naman kami diri sa Myceline Homes. Upod sa mga friends ko diri si Day Thelma, kay Lydia, kay Bibing, kay Jennifer, kay Mercedes Lambert, kay Jane Novi Agbayani Paco. Keep safe and healthy always tawe. God bless you and your family. Madamo gid nga salamat, Ma'am Virginia. Thanks for the love and for the prayers. Okay, Auntie Sevin, wala ka mo kuno sa radyo hambal ni Mama Titawe. Nga wala kami sa radyo, kami sa radyo bation, di ba la? Okay, ara kami
Ha. Good afternoon, Tita. Monitor live. Subong from Barangay Takuling. Salamat, Gid. Sa Toribio family, sa La Casiliana, Barangay Talaptap. Salamat, Gid. Richie Toribio, salamat, Gid. Live sila subong sa Barangay Takuling. Sila ni Sara Maris, Floor, kag Diday ga relax pamati kay Tita We. Yes, Ma'am Aina, salamat gid sa imo. Bo Santa Claus gid ya si Ma'am Aina. Na, thank you gid, Ma'am. Inday Blaza, good afternoon. Salamat sa imo. Good afternoon, Tita We. Monitor naman ko diri live. Para siya live sa may Pontevedra. Tamiyaw ko si Papa Marlon Trevilla nga nagabiyay tricycle kag kay baby Adriana namon. Kag sa ilan ni Tito Vani kag Tita Ading kag sa tanan nga pamilya Hilado. God bless always, Tito We. Salamat, Mariana Hilado. Sa mga neighbors ko, okay lang. Sa Barangay Lagrana, sa mga sis ko kag Brad, Ma'am Ana, salamat, Gid. Ma'am Diding Alohamiento, salamat, mayong hapon. Salamat, Gidera, sa imo. Kag, syempre, Ma'am Julie Militado, Patrimonio. Hello, good afternoon, Ma'am. God bless. How are you? Okay lang, Ma'am, ikaw. Thank you, Gid Ana. Salamat, Gid, sa imo. Evelyn Sinaon, Merry Christmas na ganaan, Ma'am. Mayong hapon, monitor lang kami nila ni Hulay Ag. Ngambal ni Ma'am Evelyn Sinaon. Doy Arthur, Action Tito Wilma, mayong hapon. Salamat, Gid. Ray Flores Barrioga, salamat, Gid. Watching lang kami sa YouTube channel ng ARB dito sa Barangay Pandanon, DSB. Wow! Social, si Sir Flores Barriog, kamusta lang dira? Hasta lang danay. Balikan ko lang kamo. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, 22. Kag syempre sa ito naman nga Christmas countdowns, 18 days before Christmas Day na gidlang and 25 days before New Year's Day. Okay, kag mabatyagan yun na bala ang Pasko, oo, kung hindi pa mo ka na. Before kung magpadayon, no, may nagsulod na naman dira, inang Sunday sa mga naka-online na Sunday Olusania, hindi ka mo magpamati dira sa iya, ha? Kay base kung mas scam ka mo. Ay, oo, ma-invest ka mo da kag mas scam. Inulsulgid ka mo. Okay? Na Tita Wilma, kapasiplatan ko lang sang makadali ang atong sa niya text hotline. Okay, mayong hapon lang, Tita Wilma. Titday tawe, si nanay mo ni Auring. Ari lang ko nagaduyan. Samtang nagapamati sa imong programa, kay wala gid ko ga-absence ang pamati. Nagapangamusta lang ko sa tanan nga katapos ang Action Radio. Nanay Auring, 7778, madamo gid nga salamat kag maayong hapon dira sa imo. Maghalong-halong lang. Good afternoon, Tita We. Akon sudan lang ka kag munggo may gata subakya pinakas nga isda. Ngayo ko dayon textmate girl lang. Taga Iloilo lang. Thanks, Gid. About sa mga taga Iloilo, dahil may nagapangayo sang textmate na gusto niya taga Iloilo. Kung gusto mo makig-friend sa iya, ari ang iya cellphone number na 0905, I'm sorry, 0939, amo na sa, ay, hindi sala, tawi, 0970 511 4391. Again, 0970-511-4391.
Mayong hapon, tita. Ga-monitor lang ko sa programa mo. Yes, ma'am, Yolanda Pasamantes ang Bagel City. Mayong hapon, kag madamo gin nga salamat. Tita we, pag-wait ko lang papatoy, get well soon, nga pamatigid permi sa inyo station. From Kirby, 3342. Papatoy, get well soon. Okay lang? Keep on fighting. Ara si Papa Jesus, ha? Get well soon. Papatoy. Alas 12:06, Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon si Tita Wilma. Magabasa kita sa ngayon sulat sininga. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang etong sinipagabasahon nga sulat sa sininga hapon. Nagapatawag sa ngalan Mona. Ang mensahe ni Mona sa This Is My Life nagasiling, Dear Tita Wilma, ako gali si Mona, hindi ko nituod nga ngalan. Bata lang ako sang ginikanan ko, Tita Wilma. Pero, subong may problema man, nga gusto ko pangayuan advice. Kabay nga mabuligan, maninyo ako. Ang amon sitwasyon, wala na ang akon papa. Kami na lang ni mama ko ang nabilin. Diin nga nagdako na ko tita, diri ko nabalaan ang rason. Kun nga nag-separate ang akon mga parents. Siling sang tita ko, ginbayaan sang papa ko si mama ko. Tungod, hindi kuno ako tunay nga bata ni papa. Nakibot gid ko sa ginsugid sang akon tita. Ginpamangkot ko si mama, nag-ako ginman siya nga nakasala siya. Pero tungod sina nga sala Tita Wilma, wala na sila nagmalikay sang akon papa. Sang una wala pa ina sa pensar ko nga nagakatabo kay wala pa ko kaintyende sang amon sitwasyon ni mama. Pero samtang nagadako ako, nagaabot ang tion nga kalit lang doon nagapangita ako sang isa ka papa. Inang ginasiling sang tita ko nga father figure. Sa tuod lang, Tita Wilma, gintago ni mama ang natabo sang una sa ila. Sanggin, kalimtan, hunangap, amay. Oh, sorry, na? Sala akong panulok. Gintago sa akon ni mama ang natabo sang una sa ila, sang namuklatan ko nga papa. Pati na ang natungod sa akon tuod-tuod kid nga papa. Abi mo tita, may mga adlaw nga makita ko nga nagahibi si mama ko. Kung pamangkuton ko siya, ang sabat niya permi, hindi ako mag-worry. Nadulaan na siya tita sang kapagsik sa iya life, kag permi lang nagakaurungan. Abi mo subong, nahadlok ako sa mga lalaki
kay basi kun himuon Manila sa akon ang nangin kapalaran sang akon iloy. Isa ina sa akon gina-worry tita, pero ang akon ginmama, amo ang akon problema kung paano ko siya mabuligan sa iya sitwasyon. Ina ang rason kung nga nagsulat ako sa This Is My Life, kabay nga mabuligan man ninyo ako. Maayong hapon sa tanan, Mona. Okay, sa atong sini-letter sender karon nga hapon kay Inday Mona, madamo gid nga salamat. Sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati sa inyo man, mga opinion sa inyo man, pwede matugda nga makabulig sa aton sender, ara lang aton chatroom sa mga naka-online, ara man ang aton text hotline sa ilang mga cellphone 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Ang matugda ni Tita Wilma, pati ng mga mensahe ninyo sa itong text hotline kay sa itong man chatroom, pagkatapos anay, importante ni mo, pagkatapos gid, sang pila ka mga importante nga mga commercials. Phenylephrine, HCl, chlorphenamine maleate, paracetamol. Okay. Sir Ray Flores Baryoga, tamyaw ko lang tawi ang family Turbela sing Barangay Pandanon DSB nga always gid naga-monitor. Kay Thurs Vergara Sancho, thank you. And good afternoon, gahay siya na kay Dako D. Dako D, good afternoon man. No? Thank you gid sa pag-upod sa This Is My Life karon nga hapon. And of course, ara man si Ma'am Inday Blaza, no? Thank you, gid ma'am. Salamat, gid. Again, di ka muna magpadala sinang sinang mga araw, kay sinuni, kay Sunday Olosanyas. Kam na siya mga anak, ha? Never, gid. Okay, hambal ni Ma'am Meriam Sabidades Estampador. Good afternoon, Tita We. Damo man ko di bala mga tanom, amon ug saran, puro lang bulak. Stress reliever gid ang mga bulak. Kay happy ka gid kung magbuskad sa una niya nga pagbulak. Amo lang ni ang nakapaayo sa akon. Kay ma-stress ka kung ga-menopause ka. Ka mga wala wala ka malang obrahon, kinahanglan busy ka sa imo household chores daily, no? Kinahanglan busy ka gid sa imo house chores daily para malingaw ka kag ma-inspire ka. Agree ako dira, na 100%. Ma Miriam Sabidades System 4. Tsakto gid na, no? Ka thank you gid. Hoping ang iban ma-inspired man sa pagpananum-tanom. Kay Zenfield, day magpangamuyo. Kay Gid, okay, iloy mo. Kay sa atong letter sender, no, kay Mona. Okay, as a sender, gali. Mama, sorry ha. Yes, pero thank you, Gid. Good afternoon kay Inday Homalumina, mayong hapon. Thanks for the hearts. Kay Athena Miran, salamat man. Kag kay Michelle Luces. Kag kay Dak Hudi, salamat man. New Life Dandoy, good afternoon. Salamat man kay Robert Samanian. Okay, thank you. Kay Richie Toribio, madamo gid nga salamat. Ira Kabansagan Inventor Talurong, salamat man. Kag kay Evelyn Sinaon, Jams Married, salamat. Kag kay Jinky Sayo Dorimon. Edwin Pantara, salamat man. Kag kay Jeremias Bedicin, kadamo sa Ilagaleo. James Smith Lanyuhan, salamat man. Okay, hasta lang diraanay. Balikan pag gina ni Tita We. Karon ay siling ni Ma'am Marjorie Ward. Merry Christmas, Tita Wilma. Salamat gin ma'am sa ginsend mo Christmas tree kag Santa Claus. Sa imo man dira, Merry Christmas sa bugos mo man nga pamilya. Okay, enough lang na anay, balikan lang kamo ni Tita We, dugay-dugay.
Panibag o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas. Okay na Tita We, no? Ibandagan ni Aragan ni Tita Wilma. May nag-react di bala pati sa tanong although nga nahatag kung di siya kagina online. Siling niya Tita We. O siling ni Ma'am Miriam sa Bidalas Istampador. Siling niya, Tawe, damo man kung di bala mga tanong sa amon ugsuran. Pulos bulak. Stress reliever, gidya ang mga bulak. Kay happy kagid kon magbuskad sa unan niya nga pagbulak. Amo lang ni ang nakapaayo sa akon kay mas stress ka kung gaminopause ka nga wala ka obrahon. Kinahanglan busy kagid sa imong household chores daily para malingaw kag ma-inspire ka. No? Di bala? Ako agree gid ko da. Kamo agree man? Ay, oo. Alas 2:19 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, amon dira special child kay Lexus. Mayong hapo sa amon special child. Yes, kay baby girl. Good afternoon. Dira man kay Lexus, kay Sandra, kay Bilen, sa Barangay San Teodoro, Binalbagan, kay Ma'am Monica, tanan, family domyo, mayong hapon, halin ina kay Junjun. Madamo gid nga salamat. Okay. Wow, siling ni 6609. Mayong hapon, tawi monitor lang ko radyo kay mega sabutahi sang Android ko. Siling yan niya, may reaction siya sa aton siniya. Letter sender kay Inday Mona. Siling niya kay Inday Mona. Ipabatsyag kay mama mo nga palangga mo siya. Istoryahon mo permi, agon maghaganhagan kasubo niya Inday Mona. Si Lani niya. Thanks, Gid. Ma'am Lani, mayong hapon. Dali lang bala. No? Kadtuan tang problema ni Inday Mona. Salamat sa imo Inday Mona, si Tita Wilma. Nagapasalamat gid sa imo diri malipot nga mensahe nga ginpadala sa aton pero kita naka-intyende gid sang imo nabatyagan. Ara, ang nabatyagan mo nga kaluoy sa imo iloy sa iya sitwasyon. Tiwala ka pa naka-intyende sang una kung nga walang imo amay. And there are times nga nagabot sa imo nga nagapangita ikaw sang father figure nga ginatawag. Di ba lang? Father figure. Lain gidya ang amay mo. Kag lain gidya kung wala ka man iloy, lain gidya ang iloy. Di ba la? Bot silingon, hindi lang amay ang importante sa kabuhi sang bata, sang kabataan. Hindi lang iloy ang importante. Hindi lang amay, kundi ginikanan gid. Amay kag iloy. Na, tandaan gid naton ina. Mga mag-asawa, kag mga aspiring, nga mga couple, nga mangyan nanay kag tatay sa ulihi. Di ba la? Kinahanglan gid. Galing ang istorya sang aton siniya Sander karon nga hapon, ti wala siya kabalo, nagdako siya nga nalain ng namuklatan niya nga amay, wala siya kahibalo sang rason. Ti kinahanglan gid man ang bata samtang nagadako kag naka-intyende na sang tanan, dapat gid paathagan kag iplastar ang sitwasyon para iya maintyendihan. Iya na intindihan kung nga awala ng iya gidya tatay, ang iya kung nga awala ng iya namuklatan nga amay, tungod anak man siya sa pagpakasala sang iya iloy sa lain nga lalaki. Nga hasta subong wala man siya kahibalo kung sino ang iya biological father. Ang namian ko gid lang sa imo Inday Mona is kanami sang pananawan mo sa kabuhi mo. Hindi ka nangin rebellious, no? Sa natabo sa imo, nga amo sina. Kundi ang imo yabalatyagon kag pensar sa sitwasyon sang imo iloy, nga naluoy ikaw, kay ti apektado siya. Pagkatapos, ang isa pagid nga ako nakitaan ang balatyagon mo, nga nahadlok ikaw, nga, nahadlok ikaw sa mga lalaki.
let's say for example, may mga luyag sa imo, nahadlok ikaw, nga himuon nila sa imo, ang ginhimo sang isa ka lalaki or sang duha ka lalaki sa kabuhi sang imong iloy. Ginbayaan siya, pagkatapos ginanakan siya, ginbayaan siya, pagkatapos ang tudtod, ang namuklatan mo nga amay tungod sang natabo, ginbayaan yung imong iloy. Wala mo ina nakitaan, ang nakitaan mo is ang sitwasyon sang imong iloy. Daw ari balang balatyagon mo yan sa nakita mo nga makaluluoy. Buot silingon, ikaw nga bata may balatyagon para sa imo nga iloy. Nga sa diin ang iloy mo subong, nagakinahanglan gid sang paghangop kag pag-atipan. Nagkakinahanglan gid siya. Kaya buligan mo si mama mo, atipan na si mama mo, i-inspire mo si mama mo, nga magmuklat ang iya mga mata. Kag masanagan ang iya pamensaron kag balatyagon, nga hindi pa inang katapusan sang tanan sa iya kabuhi diri sa kalibutan. Kung nakasala man siya, na ikaw ang mangin angel sini sa iya mo, na kung nakasala man ang iloy mo sa imo, ginkilala nga amay nga among bana niya, na ginako iyaman, kag ginhinulsulan ang tanan, o galing kay indi gid mapatawad sang imo sinigin kilala nga amay kasalaanan, kay tinagasawahay na sila sang nakasalang imo iloy, okay na ina. Importante is mapamuklat mo sa imo iloy nga may ara pa nagahulat nga kalipay sa iya sa pihak sang natabo, madulom, makabing naton madulom nga hitabo sa iya kabuhi. Hindi pa ini ang katapusan sang tanan. Ikaw ang mangin iwag sang imo iloy sa iya masubo nga kabuhi sa karon. Ti kung pabayaan mo ni siya, mangin balatiano ni siya. Kung magbalatiano ni siya, kaluluoy siya, kaaralan siya sa higad. Kag mas makaluluoy ikaw tungod ikaw mag-aatipan sa iya. Kung naara man ang mga tiya mo, okay gid. Pero ang balatyagon mo siyempre bilang anak. Ang kaluoy. Amo nang away ka maabot ang tiyempo nga hindi ka na mamansal sa imo kaugalingon tungod na hatag mo na ang tanan para sa imo iloy. Hindi inday mo na. Isa pa, inang kahadlok nga nabatsyagan mo tuhoy sa mga lalaki nga posible, ginakahadlokan mo, nga posible matabo man ang nangin kapalaran sang iloy mo sa imo. Kay ti, may aragin man niya gasiling mo, nga kung anong puno mo ng bunga, history repeats itself, mga mo na, hindi na pagpansara. Ara na iya sa tawo, kag ibutang mo nga dan sa pensar mo, kag balatyagon mo, inday mo na ang ina nga bagay. Kag isa pa, hindi tanan nga lalaki palareho. Tandaan mo ina. Kung duha ka lalaking nag-agi sa kabuhi sang imo iloy, kag wala nila gin palangga, wala nila gin bato ng imo iloy, ang madaso na iya mga luyag sa imo, lain naman ang klase sang lalaki. Kag ipangamuyuan mo ya ang tanan. I-pray mo gid kay Lord nga kung tagaan niya ikaw sang lalaki nga makaupod mo sa pagpangabuhi diri sa kalibutan, upod sa imo pagpanglakaton sa mga pagtilaw, sa iya ka mangayo, sa iya ka magpangamuyo, sa iya ka magampo, para nga hatagan niya ikaw sang lalaki nga sa ulihi magapabatyag kag makapakita sa imo sang matudtuod nga guma. Pero sa karon, ang pangabay lang ni Tita Wilma, para sa imo, importante ang imo sini iloy kid. Kinahanglan ka sang iloy mo, kay ikaw lang nga daan isa. Pasalamat ka sa tita mo nga among nagagabay sa imo, kag among katuwang mo para sa imo iloy. Tandaan mo kung madulang imo iloy, why na? Isa lang ang aton iloy sa kalibutan. Nga dapat naton palanggaon. Samtang makabati pa siya, samtang makabatsyag pa siya, ang imo pagtandog sa iya kag paghapuhap sa iya. Isa ina ka pamaagi nga pagpabatyag sa iya sang imo pagpalangga, ang imo pag-atipan. Ang paghambal mo nga nanay, palangga ko ikaw. Kung palangga mo ako, buligi ang kaugalingon mo nay. Ari pa ko nga nagakinahanglan sa imo. I-try mo nga ihambal ina,
nga may balatyagon upod ang pagpangamuyo sa Ginoo kay mabatian kagid ni mama mo, mama galitawag mo na masiling sa maari pa ko nga nagapalangga sa imo upod kita yama maninguha kita. Hindi pa ning katapusan sang tanan. Palangga ama ang kaulgalingon mo tungod palangga ko ikaw. Updanay kita nga magapalanggaan ay kag magapadayon. Ari pa ko nga gapalangga sa imo, gani palanggaaman ko ma, para nga magmuklat si mama kag matandog ang iya balatyagon nga ay sorry gid anak. Masiling siya. May bata pa ko gali nga nagapalangga sa akon. It's not yet the end of the world. Amo na siling naton sa kapaslawan, naton sa kung ano man nga bagay sang aton kabuhi. Tandaan mo, may natigana gid para sa imo. Sa kapaslawan nga aton maeksperiensyahan, hindi ina palatandaan sang katapusan naton sa kalibutan, kundi palatandaan nga kinahanglan masugod na naman kita sa puno sa panibag-o nga chapter sang aton kabuhi, right? Kinahanglan gidi mo. Ganinday mo na pabakurang balatyagon mo, pabakurang balatyagon ni mama, na himo kapaagi buligi siya para manumbalik ang iya kapagsik, kag manumbalik ang iya katahom, kag ang manumbalik ang iya matahom nga pananawan sa kabuhi. Ara kita dira sa imo pagpangamuyo para sa imo iloy, kag para sa inyo padayon nga pagpangamuhi. Ay ho, hindi tayo mapaktan mo, di ba la? Kabudlay sa nga aton sinipangabuhi. Okay, inalang matugda ni Tita Wilma para sa imo inday. Mona, palanggaalang si mama. Sa iba naton nga mga kauturan dira. May ara ka mo luyag ipaambit diri sa This Is My Life. Isulat lang ninyo kag ipadala. This Is My Life, DYEZ Action Radio, Willrose Building, Burgos, Luksan Streets, Bacolod City. Hindi gani, uso man ang Facebook. Kung may Facebook account ka mo, padala nyo lang sa Facebook account ni Tita Wilma, Wilma Antupina Sugaton. Kung hindi gani, ara sa ito Facebook page, Action Wilma Sugaton. Kag kung pwede, brief and concise lang istorya. Hindi lang pag in-detalye gid nga tama kalawig kay ang aton oras permi ginalagas na lang, ha? Alas 2, Media Action Radio Philippine Standard Time. Duga nga panugdaon karon kag syempre sa pagbalik ni Tita Wilma ang aton mantag sa ka-horoscope pagkatapos ni. Dunkin, pasalubong ng bayan. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified.
Kay Erlinda Ordonez Planas mayong hapon titawi nga monitor gid live from New Lucena, Iloilo City mayong hapon lang da, ma'am, and thank you so much na. Merry Christmas time is here ang bal ni Sir Ray Flores Barrioga. Salamat kida kay Ronald Toreno. Titawi monitor kami diri sa may Magalion Cadre. Salamat man kay Zaldi Antesa. Salamat man. Hello Ma'am Marjorie Ward. Thank you so much. Pero antes man si Tita Wilma magpadayon ari anay Jerry Pabiliar, ha, siling nagapa-aksyon si Jerry Pabiliar, siling niya sa akon anak nga si Justin Pabiliar. Ari lang ko di sa EDSISA, kadtuon yu ko di palihog mga anak ko. Ang nagapa-aksyon si Jerry Pabiliar na tagaan ko gid siya igtalupangod tungod sa iya balagin hambal nga mga anak ko, no? Mga anak baw kundiin man kamong inyo amay nga si ang inyo amay nga si Jerry Pabiliar nagapa-aksyon sa inyo. Especially kay Justin Pabiliar, ara lang siya sa EDSISA, kadtuin ninyo siya. Pasko bala subong, nagakinahanglan man nga kamo ang magtipon. Ay, oo. Okay, kinahanglan man titawe, di bala? Okay, pilaman ka mensay, ari naman ko ta sa may wala na ko taga tulog basta imo na program. Ara sa balkon gali. Kay daw gadabyana na ko ta about sorry ta kung party kalawig sang text ko ba. 7630 sisino na siya ganyan mo nang iya mga Laila Guro ay na. Okay, las 2:39 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, anay titawe bala na sa mga birthday celebrants na ito, happy birthday. Happy birthday sa mga nagasaulog sang ila kaadlawan karon nga adlaw. Kabay pa ang wish lang naton good health and more years to come. Kay kun may celebration bisan gamay man o kun dako, enjoy lang pero kinahanglan gineton ang maghalong na. Kay Inday Anavic Nasis Valencia na kay Inday Anavic Nasis Valencia, happy birthday sa imo. Wow, happy birthday kuno sa imo ana, halin sa imo mga ka-batchmate kag kasag sa mga upod mo nga mga alumnos, no? Happy birthday sa imo. Okay na Tita Wilma, kay Tuto Ian J, kay Junjun, kay Tita Lorna, kay Tuto Butchuk, Tatay Teddy, kay Daddy Janice, good afternoon. Salamat kid sa inyo pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kay Inday Alma, Gonzales position, bogin picturean niya gid ang tapulanga nga ginhatag tita tawe katahom sa ginhatag ni Nanay Milag nga tapulanga pagkadto kay Nanay Milag tagaan niya ka kanami sa mga bulak na kanami gid yan, di bala? Stress reliever gid ang mga kabulakan kag ang mga basta mga tanuan, whatever, di ba? Hindi bala? Yazaldi Antesa, good afternoon lang. Ma-horoscope na si Tita Wilma, kay karon ko lango naman kita sang atong panahon. Okay, horoscope kita. Unahon neto ng zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius sa muining mga nataon Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarius, kinahanglan lang bala Sagittarius, mabakod ang imo self-control. Kay nga may posibilidad, may magatakos sang imo paghimugong sang balatyagon mo babudlay toon. Likawan mo nga maakig likawan mo gid nga maakig karon nga adlaw. Likawan mo gid nga maginit ang imo ulo kay amoy na magaguba sang imo maayo nga adlaw. Magpakatawhay ka lang, cool ka lang sa tanan nga kahigayunan. Mas swerte nga mga numero sa mga Sagittarius, 9, 14, 20, 21, 18, kag 35. Brown is your lucky color. Kadtuan neto ng zodiac sign nga Cancer, Capricorn. Ang mga Capricorn na may mga natao, Disyembre 22, Binero, 19, mga Capricorn, ina mga practical nga ginahimo mo or ninyo, amoy na makahatag sa inyo sang kalipay kag moral.
kag karon man nga adlaw magatawag ang imo palangga, magtawag siya gani. Kung magtawag siya, kinanglan maihatag ka man sa iya. But sila may pangayoon siya sa imo. Maswati nga mga numero sang Capricorn, 2, 24, 35, 42. Size kag Jessie 9. Your lucky color is red. Kadtuan naman naton ang zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius, amo ining mga natawo Enero 20, tubtob Pebrero 18. Okay. Aquarius, ang ginaangkon mo na, or kamo nga mga Aquarian, ang ginaangkon yung kapisan, ang ginaangkon yung pagpaninguha, amo inang very effective gid nga kapital para maangkon yung ang kaayuhan sa inyo kabuhi. Maswati man nga mga numero 2, 4, 8, 29, 42, kag 25. Your lucky color is beige. Kadtuan nato ng zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces, amuining mga natawo alas 2. Pebrero 19, tubtub Marso 20. Pisces, kung may kaladtuan, aga himua para nga maayo ang resulta. Nagaugyon man ang panahon sa imo sa pagpulo pamasya. Yes, Pisces, masuwati nga mga numero 5, 12, 23, 26, 28, kag 45. Your lucky color is ivory cream. Okay, antes man si Tita Wilma magpadayon, dali gid lang. Balik si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. GSM Blue Mojito, Engine Porero, GSM. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Babatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol
face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanungdong na maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila. Always the way. Sir Rufina Eregabino, salamat man kay Ters Vergara Sancho. Ari lang sa may Barangay Montilla, gapamati sa imo programa. Barangay Montilla, si Palay, no? Okay. Padayon nanay ni Tita Wilma mga zodiac sign para maubos na ton ang inyo horoscope. Aries na kita, Tita Wilma. Ang mga Aries, amoy ning mga nataw Marso 21 tubtob Abril 19. Tama yung kahigayunan sa inyo karon nga adlaw, no? Para pangitaon ninyo ang di kalidad nga investments. Ang sa magpanimuron kada kag wala ka manhimuon, gani get up Aries, hulag kag magpaninguha para sa imo maayo nga buwas damla. Maswati nga mga numero 8, 19, 21, 24, 27 kag 36. Blue is your lucky color. Kadtuan na ito ng zodiac sign nga Taurus. Ang mga Taurus naman, amo ining mga natawo Abril, na 20 tubtob Mayo 20. Mga Taurian, ang inyo sini horoscope nagasiling, aha, mangin mabakod ang inyo pundasyon sa trabaho. Ina kung may maayo ikaw nga suwestyon para sa kaayuhan sang negosyo sang imo ginatrabahuan. O kung kaya mo go, kinahanglan git. Maswati nga mga numero sa mga Taurus, 7, 14, 31, 40, 28, kag 19. Gray is your lucky color. Padayon si Tita Wilma, ara kita sa zodiac sign nga Gemini. Yes, ang mga Gemini naman, na taong Mayo 21, tubtob Hunyo 21, mga Gemini, may posibilidad maangkon mo na ang madugay mo na nga ginahandom. Kinahanglan lang sa imo karon nga adlaw, be sensitive sa mga magagmay nga bagay. Okay. Maswerte mo nga mga numero 8, 19, 21, 23, 32, kag 45. Ruby red is your lucky color. Katuay naman natin ang Cancer. Ang mga Cancer na tao Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, baga pangita kasang bakanting oras sa trabaho mo, abi mo, ang papangita mo kung
bakanting oras kay gusto mo magpahuway. Hindi ka magpahuway. Kaya amoy na magkahatag sang kaluya sa lawas mo. Na ang kaluya ko na iyang ginapangita, nga mabatyagan mo subong tungod sa paghigugma. Ano? Maswati nga mga numero sa mga cancer. 12, 19, 26, 32, 27, kag 3. Lemon green is your lucky color. Ikaw naman, Leo. Ang mga Leo, amoy ning mga netaw, Hulyo 23, tubtub Agosto 22, tinguhaan mo na nga matapos mo ang mga nakapending mo nga trabaho antes maghapon. Antes bila magkagat ang kadulom karon, pakaina makahatagid sa imo sang kalipay. Abi mo ang kaayuhan mo, nakadepende sa kaugalingon mo man nga pagpaninguha, Leo. Maswati nga mga numero 3, 10, 15, 18, 38, kag 43. Orange is your lucky color. Ikaw naman, Virgo. Ang mga Virgo, amoy ining mga nataw, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Mga Virgo niyan, ay, ara, gid. May ara, hugot-hugot, gid nga kompetisyon sa imo ginatrabahuan. Pero kung may promosyon sa ligan mo, isa ikaw sa ila. Maswerte nga mga numero sa mga Virgo, okay, 15, 28, 32, 39, 8, kag 24. Yellow is your lucky color. Padayon sa Tita Wilma, ara ang Libra. Mga Libra, mo ining mga natawo, Setyembre 24, tubtub Oktobre 23. Yes, Libra, siling sang inyo horoscope ay para nga mag-ayuhan ikaw, tuon ikaw. Tuon ikaw kag iangot mong kaugalingon mo sa imo trabaho. Kung may nahibaluan ka, kung wala ikaw sang may nahibaluan na tungod dira, hindi ka gid magkahuya sa pagpamangkot. Maswati nga mga numero sa mga Libra, 3, 9, 16, 18, 38, kag 35. Cream is your lucky color. Katapusan nga zodiac sign, para sa ating horoscope karon nga adlaw, Scorpio. Ang mga Scorpio naman amoy ning mga nataw Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Dalagan sa panahon wala gid man niya kasiguruhan, Scorpio mo, di ba la? Bisan sa kaugalingon mo, hindi ka sigurado kung anong dapat mo himuon karon nga adlaw. Mag-pray ikaw suno sa imo horoscope. Mag-relax ka, anay, kag magpangamuyo. Maswati mo nga mga numero 7, 15, 21, 23, 34, kag 35. Maroon is your lucky color. Matianta na. Atong tag sa ka-zodiac sign para sa atong tag sa ka-horoscope. Pero wala pa si Titi Wilma makatapos. Relax lang. Mabalik pa ko pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Champion Super. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po sa medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga na traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol
face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, sa cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag mag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na no kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na digina sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkakatapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo. Yung Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magapaalam na sa itong pagpangalagad sa karon nga adlaw, Miyerkules, Disyembre 7, 2022. Nga edisyon sa This Is My Life. Ang mabili natin nga Bible verse of the day halin sa Proverbs chapter 23 verse 4. Do not wear yourself out to get rich. Do not trust your own cleverness. I can't say goodbye. Salamat gid buwas na naman sa standby na sa matawag nga drama mensahe sing paghigo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,
have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.